Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa ato nga panguna nga mapagulong dinalan sa mga balita lokal, Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod may tagduha kapanibago nga kaso sa COVID-19. Motorbangka nga nagdungka sa sagay gikan sa Cebu na intercept sang Philippine Coast Guard. Sa balita nasyonal, healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa masobra 1,800. Mando sang gobyerno nga pagpasira sang ABS-CBN Corporation gin-question sang Vice Presidente. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Mayo 7, tuig 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sir. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa... Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:04. Sa detalye na sang mga balita lokal. Na-record ang 4 kabagong COVID-19 cases sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Sunod sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 41, 11 ang bagong COVID-19 nga kaso sa Western Visayas kag duha diri ang residente sang Negros Occidental, samtang ang duha ang residente naman sa siyudad sang Bacolod. 3 ang gikan sa Antique, 3 ang gikan sa siyudad sang Iloilo, isa ang sa Guimaras, kung isa man ang sa Guimaras. Sunod sa DOH, ang bagong COVID-19 nga kaso sa Negros Occidental, ang inalakipan sa isa ka 30 anyos nga babae nga residente sang La Castellana, kag karon yara na sa facility quarantine. 43 anyos nga lalaki nga karon naka-facility quarantined. Positibo man sa COVID-19 infection, ang duha ka residente sa Bacolod lagip na ang 27 anyos nga babae nga residente naman sang Barangay Granada nga karon naka-facility quarantined, kag 42 anyos nga lalaki nga residente sang Barangay Villamonte nga naka-facility quarantined man. Ang probinsya sang Negros Occidental ang may 6 na tanan ka mga kaso sa COVID-19, samtang ang Bacolod ang may 11 ka mga kaso. Sunod sa DOH6, 251 tanan ka lab results ang nagwa, 11 dire ang positibo, 2 ang positibo sa repeat test, samtang 237 ang negatibo kag isa ang negatibo sa repeat test. Sa kabugusan, ang Western Visayas ang mayara sang 91 ka COVID-19 nga mga kaso, nga may 31 ka recoveries kag napulo ka napatay. Hindi naman maapektuhan ang ginapatuman nga General Community Quarantine sa Negros Occidental matapos nga nadugangan ng nagpositibo sa COVID-19 sa probinsya. Sunod kay Governor Eugenio Aksyon, wala sang dapat kabalakaan ang publiko bangod naka-isolate ang duha ka nagpositibo sa quarantine areas sa probinsya. Nag-apelar naman si Aksyon sa publiko nga magbulig sa pagpangamuyo para sa recovery sa mga nagpositibo sa Negros Occidental.
tanawon mo ang isipya sa Manila, tanawang numero nila, layo-layo dito. So this will not affect our quarantine. We will still be considered GCQ. Ini sila mga pasyente naton, ara sa quarantine area naton. Ang kabayan sa pagpahayag ni Governor Eugenio Aksyon. Ikapilar naman ni Governor Eugenio Aksyon sa National Interagency Task Force Against COVID-19 nga kung mahimo ipaidalom sa RT-PCR test ang mga returning overseas Filipino workers o kung OFWs kag returning residents antes sa papaulion sa probinsya. Ini nakitaan nga tikang ni Aksyon kasunod nga duha ka repatriated nga mga OFWs nga nagpauli sa probinsya sa Abril 28 ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Aksyon, isa ini ka leksyon nga dapat mas istrikto pa nga proseso ang dapat himuon agud masiguro nga hilway sa virus ang mga nagasulod sa probinsya kag hindi magtugas ang kakulba sa publiko. Yes, no less than that. No? Time and time again, nagagawa ini mga resulta atong first batch dati sa Cebu. Ano lang gito ya, 14-day quarantine lang gito ya. Ang sa Manila iya, may 14-day, may rapid test pa. Obviously, ang pinaka-golden rule gidya, ang most dependent gidya is ang PCR test. Ang dugang nga pahayag ni Governor Eugenio Aksyon. Sa iban pang balita lokal, na-intercept naman sa Philippine Coast Guard Negros Occidental ang isa ka motorbangka kag nagdungka sa V2 Port Ciudad Sangsagay, las 9:20 sang gabi Mayo 5. Sunod kay PCG Negros Occidental Head Commander Jansen Benjamin, sakay sa motorbangka si Armando Suatito, 56 anyos, residente sang Barangay Butigi, Bantayan, Cebu, kag duha niya mga kaupdanan. Dugang pa ni Benjamin, kargado sang ginamos ang motorbangka nga tuyo kung tani itabok sa ni Suatito kag sa iya mga kaupod sa probinsya. Gin-turnover sang PCG sa Local Disaster Risk Reduction and Management Unit kag PNP ang tatlo ka nagkaladagpan. Apang las 10 kahapon sang aga, ginpapauli ang mga ini pabalik sa Bantayan, Cebu. Ginreklamo naman ni J.An. Gonzaga kag duha niya ka magkaupdanan ang pamunuan sang Barangay Zone 14A, Siyudad Santa Lisay, matapos ginaligar wala ginlakip ang ilang ngalan sa listahan bilang replacement sa 18 ka mga persona kung mag-avail sa Social Amelioration Program o SAP. Suro kay Gonzaga, ilan na ginapalambot ang isyu kay punong barangay Mikey Oliver Casiano, apang wala ini nagsabat sa ila. Gin-question ni Gonzaga kung nga ang may sarang pa nakabaton sa ayuda, ikumparar sa ila nga mas nagakinanglan matapos na dulaan sang obra bangod sa COVID-19. Samtang depensa naman ni Casiano, ang DSWD sang syudad amo ang nagpili kung sino ang hatagan sang ayuda. 32 naman ka mga drivers ng tricycle, motorsiklo kag e-bike ang nagkaladagpan sa Bacolod City Mobile Patrol Group o kun MPG nga nagabiyahe sa Dalan Lacson sa sulod sang duha ka adlaw kag tunga. Sunod kay MPG Head Police Lieutenant Rondel Tapang, kalabanan sang ila nadagpan ang wala sang driver's license, wala nagasunod sa number coding sang home quarantine pass, kag kun kulang ang papeles sang ila sa lakyan. Sunod kay Tapang, ginadala sa Bacolod City Police Headquarters sa mga violators kag ginaparecord samtang gina-impound naman ang ila sini nga tricycle, tricycad kag e-bike. Magluwas sini may nadagpan man sila nga mga pribado nga salakyan nga ang driver wala sang nagakaigo nga dokumento. Nanawagan si Tapang sa mga riding public nga sundon ang patakaran sa enhanced community quarantine agud hindi maapektuhan ang ila sini nga pagbiyahe. Sa karapusan nga bahin sa aton balita lokal, dismayado ang leader sang labor sector sa probinsya sang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod angon sa ginapagwa nga mando sang National Telecommunications Commission nga nagpauntat sa operasyon sang ABS-CBN. Sunod kay Winnie Sancho, Secretary General sang General Alliance of Workers Association, o kun gawa ang ginhimo nga aksyon sang NTC ang isa ka klaro nga labor oppression sa din magadulot lamang sang dugang nga problema sa kawad-on sang trabaho sa pungsod. Duha man ni Sancho, wala man sang palabra di honor ang among ahensya bangod sa kapaslawan sa mga opisyal sune nga tumanon ay ginhimo nga palayag sa tion sang congressional hearing angot sa ginapaabot nga pagpagwa sang provisional authority sa among nga kompanya. Sa piyak nga bahin, nagapati man si Sancho nga mayara man sang salabto ng Kongreso sa manubo nga panalgan angot sa naglundad nga insidente. Bangod sa kapaslawan sini nga aktuhan ang madugay nga pending application sang amo nga korporasyon.
Ang pag-shutdown sa ABS-CBN as per ordered by the NTC is a form of labor oppression directed against the 11,000 workers of ABS-CBN. Ang kabahin sang pahayag ni Winnie Sancho, Secretary General sang Gawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11:11. Para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsules sa kada adlaw. Kaman ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Kag sa ato naman nga mahilig bla magpangape, ang aton ginarekomendar sa inyo mag-black coffee. Kamo kay gali ang black coffee mga kaaksyon, damo sang benepisyo nga mahatag sa aton lawas. Nagapanubo sang risgo sang Alzheimer's disease, nagapanubo pa sang risgo sang Parkinson's disease. Kag kon black coffee gani, ang aton ginarekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar. Amo ni siyang black coffee nga mayara sang mangustin. Ti kabalo naman kamo kung nano ang mga benepisyo nga mahatag sa aton sa sining mangustin nga ginakabig nga queen of fruits, no? So ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar nagabulig man sa aton sa atay, nagapanubulig panubo sa aton sining timbang kon weight loss kag nagapanubo sang risgo para nga matapikan kita sang diabetes. Ang kay no sugar ni siya mo, no? So, ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar, amo na siya siling naton sulito naton ang black coffee nga may mangustin, pure nga mangustin. So sa Dr. Alfred's black coffee with no sugar, may kape ka na, healthy ka pa. Healthcare workers nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa masobra 1,800. Samtang mando sang gobyerno nga pagpasira sang ABS-CBN Corporation ginkwestiyon sang Vice Presidente. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 17 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nadugangan pa ang kadamuon sa mga healthcare workers sa pungsod nga nagpositibo sa COVID-19. Sa virtual presser, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga tubtub Mayo 4 naglambot na sa 1,819 ang medical workers nga inigo sang makalalaton nga balatian sa pungsod. Sa mga kadamuon, 1,435 ang aktibo nga kaso sang balatian, sa din 440 ang asymptomatic. 986 ang may mild kag symptoms, kag siyam ang may severe case ang COVID-19. 350 naman sa mga health workers ang nakarecover naman, samtang 34 na ang nagklamatay bangod sa COVID-19 pandemic. Naglambot naman sa 10,004 ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa records ng Department of Health, nadugangan sang 320 ang panibagong kasos ng COVID-19. Ang 320 ginabugusan sang 179 sa NCR, 98 sa Region 7, kag 43 sa ibang pangariyon sa pungsod. Nagsaka naman sa 1,506 ang recoveries matapos nadugangan sang 98. Samtang naka-records ang DOH sang 21 kapanibagong kasos ang napatay, kag naglambot naman sa 658 ang kabilugan. Nagpandam naman ang isa ka health expert nga hindi pa mapahayag nga nagmadalagon ang Pilipinas batok sa COVID-19 tubtog nga wala pa sang vaccine. Sa virtual presser sang Department of Health, ginpahayag ni Dr. John Wong, epidemiologist kag miyembro sang Interagency Task Force sub TWG on Data Analytics Experts Group, ang nakitaan of flattening sang curve, wala nagkakulugan nga tapos na ang away kontra COVID-19. Ang pag-flatten sang curve, sinyales nga na-control na ang outbreak, bangod amat-amat na nga nabuhinan ang kaso, kag kadamuon sang napatay sa pungsod. Paagi matagan sang panahon ng gobyerno gud makapreparar sa tion nga kinahanglanon ang mas mataas nga kapasidad. Duha man ni Wong mauntat lamang ang pandemic kun mayara na sang bakuna para diri. Naglambot naman sa 114 ang kadumon sa nagpositibo sa COVID-19 sa hanay sang Philippine National Police. Sa records sang PNP, duha ang nadugang nga kaso sa nagpositibo nga pulis. Nadugangan man sang isa ang napatay. Rason nga yara na sa 4 ang kabilugan nga napatay sa hanay sang PNP bangod man sa makamamatay nga masakit. 47 naman ka PNP personnel ang nag-recover sa COVID-19 samtang 402 ang ginakonsiderar nga probable case kag 407 naman ang suspected cases. Pag-aumpisa naman sa Philippine National Police ang investigasyon sa ikaduhang batch sang kapulisan nga ginaligar imbulbado sa illegal drug trade.
Sunod kay PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Camilo Pancratius Cascolan, may kabilugan nga 352 ka pulis ang pag-iimbestigahan kag ini ang ginabugusan sa 83 nga halin sa National Watch List on Illegal Drugs samtang ang 269 ang halin naman sa Counterintelligence Watch List. Duwa pa ni Cascolan, ang mga Regional Director kag National Support Unit ang ginpaumpisa na sa adjudication process batok sa 352 ka pulis antes ang National Adjudication Board ang mag-intra sa ikatatlo nga semana sa bulan sang Mayo. Palayag pa ni Cascolan, target nila nga makatapos sa unang semana sa bulan sang Hunyo. Sa iban pang balita national, gin-question naman ni Vice Presidente Leni Robredo ang mando sang gobyerno nga ipasira ang ABS-CBN matapos wala ma-renew ang prangkisa sa atong Mayo 4 samtang porsigido naman nga buksan ang operasyon sa Philippine Offshore Gaming Operations sa Pogo sa pungsod. Sunod kay Robredo, hindi mapanginwala nga mas may pulos ang operasyon sa ABS-CBN nga dako ang nabulig sa paghatag sang ayuda sa mga naapektuhan sa COVID-19 sa mga pogos nga nangin target lamang sa mga police raids bangod sa illegal nga mga aktibidad. Sunod kay Robredo, importante ang serbisyo sa ABS-CBN samtang may ginapangatubang nga krisis sa virus ang pungsod Pilipinas. Dugang pa ni Robredo, dako nga kawadon ang pagsira sa ABS-CBN bangod na dulaan sang kahigayunan ang pumuluyong Pilipinhon nga mahibaloan ang insakto nga impormasyon kag mga balita magluwas pa diri sa mga nadulaan sang trabaho. Mahimo nga aprobahan sang Senado ang franchise renewal sang ABS-CBN Corporation sa sulod sang duha ka semana sa tion nga mapasaka na sang Kamara ang hagna para diri. Sa virtual interview, ginpahayag ni Senator Sani Angara nga ginulat lamang nila nga mapasar ang lay sa committee level agon nga gilayon nga matalakay sa Senado. Patag ni Angara, isa tubtub duha ka semana ang nalantaw niya nga panahon nga mapasar ang lay tungod kinahanglan sang 3 ka adlaw nga gap sa second kag third reading kung ang hagna hindi pagsertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag naman ni Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo nga wala na sulit ang kasaysayan angot sa pagsira sa ABS-CBN Corporation. Sunod kay Panelo, ang closure subong hindi pareho sa natabo nga pagsira sa tong 1972 ang panahon nga nagdeklarar sang martial law ang anay presidente nga si Ferdinand Marcos. 1986 ang liwat nga mag-resume sa operasyon ng ABS-CBN pila ka bulan matapos ang EDSA People Power Revolution. Patag ni Panelo, wala sang natabo nga repetition of history bangod sang gindeklarar ang martial law, si anay President Marcos ang mayara sang puder agod pasirad ang tanan nga komunikasyon kag telecommunications apang sa karon nga natabo si Presidente Rodrigo Duterte ang wala sang puder sa baylo, yara sa Kongreso ang puder. Ang pagsira sang ABS-CBN ginpakamalaot sa mga mamalida kag pila ka grupo kag ginpahayag nga mando ang ini nga mandong isa ka grave threat sa press freedom. Nagresulta naman sa nga naglala pagid ang napangatubang karon nga kabudlay sa COVID-19 sa sininatabo nga closure order gin-issue sa National Telecommunications Commission batok sa ABS-CBN. Sunod kay Commission on Human Rights spokesperson Attorney Jacqueline Ann Digia, bago sa natabo nga pagsira sang ABS-CBN, nadulaan sang tingog ang publiko nga sarang makuhaan sang impormasyon kung paano proteksyonan ang ilang kaugalingon kag ilang mahal sa kabuhi bangod sa epekto sang virus. Duha pa ni Digia nga ginadulo nga balita sa media sa kada adlaw, may dako nga papel sa kada persona kung paano magdesisyon sa kabuhi ka nagabulig sa ila, agud mahinyo ang maayong serbisyo labi na ang naghalin sa gobyerno. Ang ABS-CBN nagundat sa pag-air sa nagligad nga gabi, Martes bilang pagsunod sa mando sang NTC. Nagpalabot sang suporta ang Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated ugon PCTA matapos nga nagsira ang TV network bangod sa cease and desist order nga gin-issue sa National Telecommunications Commission. Sunod sa PCTA, ang network ang malawig na nga valuable partner sa cable TV industry sa pagdulong sa pumuluyong Pilipino sa nga balita, edukasyon kag kalingawan. Dugang pa sang PCTA, dako nga kadimalasan bangod nagwa ang closure order sa panahon nga ang pungsod ang nagapangatubang sang emergency health crisis kag ang pagpalapta sang impormasyon halin sa gobyerno ang mas kinahanglan agod makahibalo ang publiko. Ginbuksan naman ni Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez ang ideya nga hatagan sang provisional franchise ang ABS-CBN nga magalawig tubtub Hunyo 20 tuig 2022 o kung antes magtapos ang 18th Congress.
Suno kay Rodriguez, ang Kamara kag Senado kinahanglan sang dugang oras sa good review, i-assess kag i-determine kung pasugtan o kung hindi ang panibago nga prangkisa sang ABS-CBN. Nagalao man si Rodriguez nga mapadasig ang hearing angot sa hagna sa piyak sa karon sang COVID-19 pandemic. Samtang nag-file sa separadong hagna si Rodriguez nga nagatugot sa ABS-CBN para sa panibagong franchise sa sulod sang 25 katuig. Sa katapusan nga balita national, ginapahayag ni Secretary Carlito Galvez, ang Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19, nga dako nga bulig ang nahatag sang ABS-CBN para sa pagpalapta sa impormasyon angot sa pagtinguha sang gobyerno sa pagtapna sang virus sa Pilipinas. Ini naman magkomento si Galvez sa kaso sa tunga sa National Telecommunications Commission kag ABS-CBN nga ginpahayag dapat mag-agi sa legal nga proseso. Naguntat sa pag-ereng ABS-CBN Martes sang gabi bilang pagsunod sa cease and desist order sa NTC nga nagapauntat sa ila operasyon matapos nag-expire ang prangkisa sadtong Mayo 4. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:27. Ang aksyon bukod sa pag-take ninyo sa inyong mga food supplement, hindi magkalipat magtumarman sang CL-Pito-Pito. Ang CL-Pito-Pito ang may 26 mg sang vitamin C kag nagabulig ini pabaskog sang immune system. Mga ka-aksyon, likawan lang ha ang nagabaligya house to house sang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kon lapad bottle. Para sa sigurado kag garantisado nga produkto magdiretso bakal sa ginasaligan nga butika o kon parmasya. Laking CL Pito-Pito, laging panalo. Sa ato naman mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo balang sa sininga panahon sang COVID-19, importante gid ang ikaayong lawas. Agon malikawan ang mga balatian, dapat epektibo gid nga food supplement ang kinahanglan, rason nga dapat mag-inom sang Santon Plus Gold. Kaya ang Santon Plus Gold ang mas ginpa-improve kag mas epektibo na, mangod nga mayara ini sang extracted nga mangustin, may malunggay, margoso, may garlic kag spirulina nga amo ang mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mga ka-aksyon, Santon Plus Gold, mabaka lang sa mga butika. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Inyo ginamatian aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report second portion of Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Ubod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.